Ang Cadiz City PNP, nag-ako si Tingo sa krimen aga na sang Lunes, Disyembre 12. Ginaligar ni Tingo nga naumol siya sa biktima kaysa nakita niya ini nga nagalakat ka nagaisanon ginhimo niya ang krimen. Ginbuno ni Tingo ang menor de edad sang 11 ka beses gamit ang isa ka matalom nga bagay. Duga pa ni Despi, nakita man sa kapulisan nga may ginakuom nga buhok ang biktima sang siya ang nasapuan kag mahimo ini nga ipaidalom sa examination agud magamit bilang ebidensya. Sa piyak nga nag-ako ang suspetsado, wala na nagpatawag pa sa abogado ang kapulisan bangod nga sunod sa hepe antes man siya nag-ako, nagwa na sa ila mga investigasyon nga siya ang suspetsado sa krimen. Nagapabilin karon nga preso sa custodial facilities ang Cadiz City PNP si Tingo kanatalana nga pasakaan sang kaso. Actually, nga naumol daw siya eh. Naumol na sa bata siguro. Then, tungod ang opportunity, nakita niya ang bata nga nag-agi, nga isa lang, amuto nga time, hindi pa medyo dulom na. Siguro natubo ang malayan niya paminsaron sa iya. Ang kabahin sang pagpahayag sang hepe sang Cadiz City PNP. Gina-review sa karon ni Mayor Salvador Escalante ang makaso sang paghimulo sa posibilidad ng may kangtanan ang sospetsado sa damlag lamang kaso sang paghimulo sa pagpatay sa 16 anyos nga babayi sa Barangay Cabahog, Siyudad San Cadiz. Sa Interview Action Firing Line, ginpahag ni Escalante nga kon basehan ang manera sa pagpatay, may kaanggid ang ginhimo sa sospetsado ang ginkilala kay Alan Tingo, 48 anyos, sa mga nagliligad nga kaso sang pagpanghimulo sa siyudad sa nga nagapabilid nga wala na sulbara. Nananawagan naman si Escalante sa ginikanan nga maging responsable sa kabataan kag ipasiguro ang seguridad agon hindi na masulit ang kaangay nga hitabo. Sa ibang panaton nga mga balita lokal, ginkumpirmar ni Police Lieutenant Jonito Pastrana, ang officer in charge sa Police Station 2, nga nagtaliwan ang biktima sa pagpanglutang nga si Renanti Gilyang, 44 anyos, sa Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Suno kay Pastrana, alas 11 sang aga, Dominggo adlaw sang nagtaliwan ang biktima. Ginaulat karon sang kapulisan ang desisyon sa pamilya kung bala maga-file sang complaint batok sa suspetsado. Madumduman nga ang ining biktima ang gintiro sa tong Disyembre 7. Sining nga tuig ka nakaangkon sang pilas sa iya sini nga ulo. Ginpanginbulahan ni Police Major Richie Gohe, hepe sa Police Station 4, ang 17 ka mga person who used drugs o called PWUD sa nga Barangay Estefania, Siyudad sa Bacolod, matapos nakagraduar sa ilang community-based drug rehabilitation program sa atong Disyembre 9, 2022. Suno kay Gohe, ini ang resulta sa pagpaninguha sa mga city kag Barangay Anti-Drug Abuse Council, PNP, PDEA, kaiban pa nga mapaidalom sa CBDRP ang mga drug surrendery. Dugang pa ni Gohe sa siyam ka mga barangay nga nasakupan sang Police Station 4, tatlo pa lamang na-deklarar nga drug-free sang PDEA, kag ini ang ginalakipan sang Barangay Montevista, Barangay 22, kag Barangay 41. Nagpanumdum naman ang kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental sa mga ginikanan nga disiplinahon ang mga kabataan may angot sa pagpalupok. Suno kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, dapat dumulian gid ang mga pamatanon nga magpalupok sa ginadumulian nga palupok agud malikaw sa aksidente. Ang mga palupok nga sobra sa ginapanugutan nga kadamuon sang pulbura, ang ginadumulian sang lahi bangod nga ini ang delikado. Nagalaom si Katalogo nga mahangpan sa magigikanan nga ang pagbantay sa mga pamatanon ang isa ka epektibong atikang agud nga malikaw sa aksidente. Nagapabilin sa custodial facilities ang Police Station 3 sa Michael John Chua, 43 anyos, residente sa Alunan Baybay, Barangay 34, Siyudad sa Bacolod, matapos sa aksidente nga nalapakan sa ginamaneho sininga sa lakyan ang 15 anyos na solterito, nagligad niya adlaw sa Puro Camonsil, Barangay Banago, Siyudad sa Bacolod. Sini siya nga pagpangusisa ni Police Captain Armelin Vargas, sakay ang 15 anyos nga biktima sa bisikleta samtang nagasunod ang isa ka tricycle padulong sa west nga direksyon apang natumba sa dalan matapos dulaan sang control. Kag-aksidente naman nga nalapakan sang salakyan nga Navara nga ginamaneho ni Chua. Sa karon pala niya ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang biktima. Napilasa naman ang isa kakatapos ang Philippine Army kay isa pa ka motorcycle rider sa aksidente nga natabo. Mga alas 6:30 ang takna sang gabi sa Domingo sa sitio Marabak-Sabak, Barangay Bagroy, Banwa sang Binalbagan. Ginkilala ang pilason nga katapos ang Army kay Corporal Ramil Plaza
26 anyos, kag residente sang Barangay Agisan, siyudad sa Himamaylan. Samtang ang isa pa ang ikilala kay Freddy Maboa, 60 anyos, kag residente sang Barangay 4, siyudad sang Himamaylan. Nagwa sa investigasyon sa Binalbagan PNP nga madulom ang lugar nga natamuan sang aksidente, kag madasig ang pagpadalagan sa motorsiklo ni Plaza, rason nga wala sini makontrol kag nagdiretso bunggo sa ginasundan nga motorsiklo nga ginadala naman ni Maboa. Sa karon nagapabilin sa ospital sa siyudad sa Bacolod ang duha kag nagapadayon pang investigasyon angot sa insidente. Nagtipon kahapon nga adlaw Lunes sa BFP Regional Office 6 sa siyudad sang Iloilo, Sanday Negros Occidental Provincial Fire Marshal Superintendent Kim Silicio, Chief Inspector Rodel Legaspi sang BFP Bacolod City Central Fire Station, upod sa tanan nga mga city kag Municipal Fire Marshal sa probinsya para sa tuigan nga fire service recognition. Sulo kay Fire Officer 1 Sheena May Valero, spokesperson sang BFP Provincial Office, plano man sa mga opisyal nga hibaloon ang direktiba gikan kay Bureau of Fire Protection 6 Regional Director Chief Superintendent Jerry Candido para sa talana nga accounting of personnels nga natalana naman sa maabot nga Miyerkules kag Huwebes kag nga pagaywaton diri sa syudad sa Bacolod. Dugang pa ni Valero tuyo sa amo aktibidad nga mapasiguro nga kompleto kag handa ang mga bombero sa sini nga holiday season. Action Radio Philippines Standard Time, 7 minutos sa nagaligad sa tak na nga las 6. Kaso sang sexual abuse sa mga kabataan sa Pilipinas nagtaas. Samtang National Telecommunications Commission ginpagwa na ang IRR sang SIM Card Registration Act. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyong Balitang Bayan numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon, Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nilo lang sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For
Good morning na mga ka-aksyon aton nga nagamonitor iya sa Facebook. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, good morning, everyone. Yes, and happy Tuesday. Today is Tuesday, December 13, 11 days to 12 go na lang. guro. 12 na? 12 pa, nagbalik sa 12? Agapon 13 mo. Ate, sige. 12 days to go before sang aton nga Christmas. Kag 19 days to go before New Year. Na? So, good morning dira sa mga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Press Dennis Richard Tibor Roma. Morning dira sa imo. Si Binong 70. Kag amigo naton Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. With Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning, man. Sa kay Aljan Alfonso. Kag kay Consuling Valientes Hernandez. Morning, man. Si Binong 70. Morning. Ginapatamyaw niya lang si Mrs. Ayan Rose kag Michael Sitera, Sampurok, Kawayanan, Barangay Balingasag, Bago City, nga nagamonitor gid subong samtang nagapangapi. Yes, good morning. Dra sa inyo. Ara kada ya Binong sa Panaw, sa Purok, Kawayanan. Mga Sitera, may mga classmates yun sa una sa Purok, Kawayanan. Veronica Santillan Manukan kag si Miss Yvonne Buescher is watching from Germany. Yes, good morning, Miss Yvonne. Siling ni Dennis Richard Tibor Roma, niya happy birthday to one of my favorite singers since high school. Happy birthday, Taylor Swift. Yes, birthday sa ni Taylor Swift. Si Tay-Tay. Ang tawag sa mga fans siya si Tay-Tay. Tay-Tay? Okay. Abi ko anay ko ng favorite singer ya si Jessa Saragosa. Nagbago na. Sana gano'n na siya. Elementary pa siya, Jessa Saragosa. So, nag-ising sa high school si, So, sa high school siya nag-iis. Sige, kabay pa nga mabatian ni Taylor Swift ng imo nga panamyaw Press Dennis Richard Tibor Roma. Multi-talented niya si Taylor Swift, Action Boy. Kaya niya makahimos ang kanta within 3 hours. Asya? Inyo ang ginubra nyo kanta, yung pinaka, kalawig to dali. 1 hour lang ito yung ginubra. Galing kayo, mas kilala lang siya mong. Mas kilala lang siya. Oo, mas kilala lang siya. Wala pa kami nakilala mong. Kung inyo yung 1 hour lang to. Teka, tama. Kaka-amaze man sila. Siyempre. Ang globe, kaka-amaze man. Nagaganga sila tapos yung tadlaw sa video ito nga dugin slideshow. Ano man tiyo man, sila. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa Rochester, Minnesota. Kay Dr. Matt Mayo, Merry Christmas dira sa inyo ha, duwa. Yes, White Christmas. White Christmas. Si Ana Sinoro is also with us. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita national. Dali lang kita. So, standby sa mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, oblahan ng dason. Brown na daso singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share kana. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano man daw gusto ko basta daw hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitipan ka na. Número 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Department of Justice nga nagataas ang mga kaso sang online sexual exploitation sa kabataan nga Pinoy diri sa pungsod. Ginpahayag ni DOJ spokesperson Miko Clavaro nga sa pagtuon sa IP addresses para sa child sexual exploitation sa Pilipinas halin sa 2,326 ka IP addresses sa 2014, nagsaka na ini sa 4,872 sang 2017. Sunod naman sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC, may 130% nga pagtaas sa suspicious transaction reports nga mahimo involbado ang online sexual abuse o exploitation of children. Halin sang 2019 tubtob sang 2020. Halin sa 19,013 ka STR sang 2019, gin-report nga nagsaka ini sa 47,937 sa 2020. Sa report naman sa Philippine Internet Crimes Against Children Center, may pagtaas man sa mga operasyon batok sa OSAEC kang nagsaka ang kanamuon sang biktima nga naluwas halin sang 2019 tubtob 2021. Una na ang ginpahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga nagapanguna ang Pilipinas karon sa mga kaso sang child sexual exploitation hindi lang sa Asia kundi sa bug-os nga kalibutan. Ginpagawa na sa National Telecommunications Commission o NTC ang implementing rules and regulations o IRR para sa SIM Card Registration Act. Sa idalom sang hagna, may pinalidad nga tubangon ang telecommunications company kag subscribers nga hindi magsunod sa lahi. Sandig sa IRR, ang telco subscribers nga hindi makaparehistro, ma-deactivate na ang ila SIM card. Dugang pa ang telco operators naman o public telecommunications entities nga magpamalibad ni rehistro ang ilang mga subscribers nga wala sa nagakaigo nga rason ang mahimo magmulta sang tubtob 1 milyon ka pesos. Sa pagparehistro, kinahanglan sang subscriber nga magpresentar sa iya litrato kalakip na ang valid government-issued ID. Nagbiyahe na sang Domingo sang gabi si Presidente Ferdinand Marcos Jr. padulong sa Brussels, Belgium para magtambong sa ASEAN-EU Commemorative Summit. Sa pagtambong sang presidente sa summit nga pagsinapol, mayara siya sang napulo ka bilateral meetings sa sidelines sa summit. Magluwas diri makigsapol man si Marcos sa mga European business executives sa Brussels para hambalan ang bilyones pesos nga balor sang investment nga ginalauman nga makahimo sang ginatos ka trabaho para sa mga Filipino. Una na ang ginpahayag ni Department of Foreign Affairs Office of Asian Affairs Assistant Secretary Daniel Espirito nga kalakip sa talakayon ni Presidente Marcos sa pagbisita sa Brussels ang kakulang sa mga Pinoy seafarers sa training kag edukasyon sa European Union. Base sa report, may 50,000 ka Pinoy ang nagatrabaho sa EU flagships nga posible madulaan sa trabaho kung ipatuman ang ining ban. Agod hindi mabasulan, ginpanugyan ni Chief Presidential Legal Counsel Secretary Juan Ponce Enrile si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga tun-an sang maidid ang plano nga pagtukod sa Maharlika Wealth Fund kon MWF. Ginpahayag ni Enrile nga ginhambalan niya si Marcos nga tun-an ang konsepto sa MWF para hindi ibasol sa iyan kaso mapalpak o kung magkaproblema labi na ang pondo ang issue. Ang presidente ang magapirma sa layi in kaso makalusot ini sa Kongreso, rason nga maghalong para hindi mabasulan kung
kung magka-problema. Suro kay Enrile, kinahanglan nga may safeguard sa MWF, pasabton mo opisyal nga magauyat kag mamuno sa pondo in kaso mapaslawan kag hindi mangin maayo ang pagdumala sini. Ini bangod hindi makasiguro kung mangin maayo ang pagdumala sa pondo sa mga masunod nga mamuno sa MWF bangod posible magtupa ini sa mga tao nga ilabulsa lamang ang ginaintsinde. Sa piyak sini, ginklaro naman ni Enrile nga hindi siya kontra sa plano kag ginapasiguro lang o kung ginapasiguro lang niya nga hindi makompromiso si Marcos. Ginlakip naman sa mga authors ang ginaduso nga Maharlika Fund ang tika nga magahatag sa penal provision sa mga individual nga resulta sa pagkapierde o kung investment losses sa nasambit nga wealth fund. Ginpahayag ni House Banks and Financial Intermediaries Chairperson Erwin Teng o Kuntieng nga may penalidad nga hindi magnuo sa isa ka tuig apang hindi maglapaw sa 5 ka tuig nga pagkabilanggo o kung magbayad sa 50 mil tubtub 2 ka milyon ka pesos o kung depende nini sa diskresyon sa korte. Ang sinuman nga umangin kamangdanan sa pag-usmod sa wealth fund. Magluwas sa penal provision, ginkasugdan man sa mga author nga baguhon ang ngalan sang Maharlika Wealth Fund kag tawgon nga Maharlika Investment Fund. Nagwa sa pagtuon nga nakadugang sa holiday stress ang madasig nga pagsaka sa presyo sa mabalaklon o kon inflation sa Pilipinas. Ini sa piyak sang paghalog sa restrictions batok sa COVID-19 bangod sa pagnubos sa mga kaso sa nasambit nga virus. Nagwa sa pagtuon sa nga Ipsos nga 63% sa mga respondents nga ang nagsiling nga mas nagtaas pa ang ilang stress levels bangod sa mahal nga balaklon ikumpara sa selebrasyon sa Pasko nagligad nga tuig kag 22% nga parehos lamang ang ilang nabatsyagan samtang 13% lang ang nagsiling nga nagnubo ang ilang stress subong man kon subong ikumpara sa 2021. Nagwa man nga 85% sa mga respondents ang nagpabutyag sa excitement sa pag-abot sa holiday season kay 34% nagpabutyag nga mas excited sila subong nga tuig ikumpara sa 2021. Naging matawhay naman ang unang adlaw sa pagbalik sang voter registration sa bugos nga Pilipinas base man sa assessment sang Comelec Central Office. Ginehemplo ni Comelec spokesman Rex Laudianco ang istorya sa isa ka persona nga nagapadulong sa abroad apan nakaparehistro pa sa sulod lamang sang 10 minutos. Ginalantaw ni Laudianco nga mas mangin madasig ang proseso sa registration bangod dalin sa 3 ka dokumento ang ginasumeter ini ang ginhimo na lamang nga isa. Ang voter registration magalawig tubdob Enero 31 tuig 2023 bilang preparasyon para sa barangay kag SK elections. Ginalauman sang Comelec nga kapin 2 ka milyon ang mga dugang nga botante sa sining registration. Ginpahayag ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. nga mas madamo pa nga interoperability training programs kabulig ang Armed Forces of the Philippines kag Philippine Coast Guard agud pa pason ang mga smugglers. Pero kay Azurin importante ang paghanas labi na sa special operations sa mga kritikal nga lugar kaangay sa Palawan, Basilan, Sulu kag Tawi-Tawi. Dugang pa ni Azurin nga ang paghanas kaupo ng militar kag Coast Guard ang makahatag sang dugang ikasarang sa PNP Maritime Group sa mga operasyon sa baybayon. Ang nasambit ng mga ahensya paday nagabulig sa Bureau of Customs agud matap na ang smuggling. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Good morning danay kay Alex Montesa, kay Domingo Barneso, kay Robert Roma, Dras Isabela, good morning Melvin Piñafiel, Jojo de los Santos. Kay natamyaw ko mga action door sa akong classmate bala. Happy birthday kay Marilo Varera karon nga adlaw. Happy birthday! Happy birthday sa imo Marilo Varera dira sa Bago City. Athea Kim Eriman, good morning man kay Faustino Capillo Navarro Jr. Edwin Escopel, morning kagay Evelyn Sinaon, kay Teresa Linaha Kayaw, kagagawad Ulay Abalahon, akong Pasko ay pagyapong kabot. Martin Aliling, Homal Lumena, kag Felicula Calzado Sosa, Gina Macapasiantos sa Barangay 29, good morning. Kag happy birthday Action Boy sa aton OJT diri sa una si Karen Robles Bonda. Happy birthday Karen. Karen, happy birthday. Taga Cadiz ni siya, no? Mga ka-aksyon, inyong ipamatiyan natin mga balita. Diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion ng Podcast Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyong news team. Action Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.